komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Ron, yari ang balita, badat, bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes, May 7, 2020. Lapit na lang, siling sangakon, amigos. Lapit na lang mag-May 15. Ano ay hanang palabuton, tanaw? Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayuntang oks lang ang halos kalabanan. Matapos nga nangin positibo sa COVID-19
ang duha ka mga OFW sa siyudad sang Bacolod kag may duha man sa probinsya sang Negros Occidental. Pero way na sila nag-laptop pa kung ano pang ginkantuan nila kay halin sa Metro Manila. Pagpanaog pa lang sa airport, rektada na gilayon sa aton sining quarantine facility. Kagyara na sila subong sa tagsa ka mga quarantine facility. Ang duwa sa mga kaaksyon diri sa Dalan Lacson kag ang duha naman yara sa isa ka hotel sa Mandalagan. Way problema. Kabay unta nga sige-sige lang ni nga zero ang aton sining mga kaaksyon. Karon nga adlaw kakasman ang baral dira sa Purok Sabis, Barangay Villamonte, sining syudad sang Bacolod. Kag may mga gamay tong programa nga ginpatigayon ang City Health sining adlaw kag ang task force mga kaaksyon. Tibuksan na ang lugar mo nga naka-lockdown bala. Di daw mayo man At least, bisan paano, amat-amat na kita nga naka-recover. Kabay pa nga sige-sige na ni siling nila, tub-tub nga matapos ang May 15 nga gintalana sa ngaton siling IETF nga ma-extend ini. Kabay unta siling sang iban, wala na extension. Mangin general na kita sa palabuton nga May 16. Kabay pa. Way man imposible kung nagapangamuyo kita sang hugot mga kaaksyon, no? Ang importante lang diring bisan paano tumanunta ang panugyan sa ngaton sining gobyerno ilabi na sa departamento sa ikayong lawas kunano ang Mayo kung naka-ECQ kita. Kung naka-GCQ kita, mayara pa sa gyapon sang kasuguan nga nagadumili mga kaaksyon sa aton sining mga pasahero. Amuning tubtub subong ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, wala pa biyahe ang bus, ang Vallecar Transit. Kung may tinutuyo diri sa syudad sa Bacolod, dapat mayara gid pinaka main purpose ina mga kaaksyon kung magsulod sa area sang Bacolod. Ang aton sining mga kaaksyon gikan sa probinsya sang Negros Occidental. Ang sapya kamusta? Siling sang iban na usap na namon, sir. Ay, puwerte, no? Kaya mo nang pinakamasakit gid sa tanan, nga hasta subong, may mga kaaksyon pa kita nga nagpaninguha nga bisan paano mahatagan sang social amelioration sa first batch mga kaaksyon. Way pa matapos-tapos ang first batch sa City Hall tamo. I don't know kung sa iban nga mga lugar diri sa probinsya, no? Sa syudad kag Banwa diri sa probinsya daw ay mangkukabati nga may reklamo pero ti may reklamo gid Hindi gid imo nga wala sang reklamo nga nabaton mga kaaksyon ng concerned agencies ta. Mayara gid reklamo. Galing amo gina kung kaisa masilingtang kaymuan sa mga barangay officials ang pagpatigayon pero siling naman sang DSWD wala labot dira ang barangay officials. Kami ang nanikasog upod ang amon nga mga workers sa pagpangita sang mga benepisyaryo sang SAP mga kaaksyon. Galing kay kadamo sang gutom. Kadamo sang nagakinanglan kung tani nga mas sobra pa sa iban dira. May mga aligasyon ganing ang iban may car pa mo. Ang iban mga kadugo pa sang opisyal. Tigal hindi mo man na mabindihan kay ang galantaw sina tagadra man na mismo mo. Kag kita man na sang duwa nila kamata kunday sino ang nakabaton sang SAP. Kag kunano ang relasyon nila sa mga barangay officials. Ay, no? Sige lang. Tubtob lang ta sa reklamo ni. Kag, ay ho, kadamo pa sa gyapon sang reklamong nagabot diri sa Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, updanay kita mga kaaksyon. Tubtob kita sa taklalauna sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kamusta mga kaaksyon namon sa kanginan? Lapit na gidlang, no?
walo na gid lang kadlaw mga kaaksyon ti Huwebes subong, buwas Bernes na, lapit na lang lapit na lang, pasaligon ta nga to sining nga isig ka pareho, no? Importante nagasalig kita mo. Mayo na lang kung way isang positibo bla. Kabay pa nga magtalunsay niya. Para nga May 15, kag pag May 16, amat-amat na, mga kaaksyon, no? Ayo, gayuhom lang ta kung kaysa ni sa mga kaaksyon ta mo. Kamusta? Ang aton sining nga mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Mayning probinsya siguro ya kay bisan paano ang mga kaaksyon ta didto makagiyo-giho na no? Kay may biyahe ng tricycle ang sikad kag makaro guwa na ang scheduled nga makagwa mga kaaksyon, no? Diri sa aton sa syudad sa Bacolod sa prangkang istorya. Halos nakagwa naman Except lang sa may mga importanteng kinanglanon sa sining halin pa sang Monday actually, tob-tob sining mga inadlaw Huwebes. Sige gihapon ang laday sa mga salakyan back and forth sa pagkadamo sa mga salakyan sa gihapon. Matamat lang importanteng social distancing, no? Kag naga face mask. Ayos, sige. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad ta? By the way, sa aton sining mga kaaksyon via Facebook Live nga nagatutok na sa aton sining balitan. Dala lang kamo, padala lang sang mensahe kaya tagan tanay talupangod karon mga kaaksyon diri sa pagpangalagad. Basta lipot lang ang mensahe okay gid ko na para matatapan man kamo tanan Samtang nagapaliwaliwa kamo kag nagamonitor sa sining udto diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Sa aton sining Facebook Live, i-like lang aton sining programa sa Aksyon Radio Bacolod, no? Facebook Live. Kag sa aton sining website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Ayos, anong mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo masid-ing tatuanay ho? Kay karon nga kita nyo manda sa Facebook Live ta ang live gikan sa Kapitolyo nga mayara ginapatigayon nga press briefing ang aton sining gobernador sang probinsya. Ongoing pang press conference ni Gob Lacson sa sining mga inoras. Parte sa COVID-19 updates niya. Pakarunan ta kung anong updates nga ginhatag sang gobernador diri sa aton sining mga kaaksyon sa siyudad sa Bacolod kag Bugos nga probinsya. Karon ng dugay-dugay mga kaaksyon. Samtang sa balita sa Bacolod City Government Center, karon nga may programa man dira sa Bacolod City Government Center. May yara sang launching sang Swab Mobile sa Bacolod City Government Center. Ang first BioSafe Swab Mobile ang gin-introduce mga kaaksyon sa Bacolod noon. Ti subong sining mga tinion ga kinagual man dito sa New Government Center. Kay isa man ini ka indikasyon nga mayo man ang launching sang Swab Mobile. Sinoning una nga makabenepisyo ni sang Swab Mobile ti subong sini dito sa grounds sang NGC ginapatigayon ang programa sang mga opisyal sang syudad kag mga concerned agencies nga nagtambong sini, no? Ibaloon ta na karon mga kaaksyon upod kay aksyon artay hopon kag ordinansa nga nagapatuman sang penalidad angot sa pagdiscriminate sa mga COVID patients sa Bacolod aprobado na. Samtang sa Bacolod City Police Office, ari man niya ho.
nga ginrelieve ni siya. Hepe sang Police Station 8 ginrelieve sa pwesto bangod sa wala pa may baloan nga rason ay na nung muna ning COVID-19 nga patigayon ta ang pangrelive sa mga kapulisan na mo yang ay na no maning sitwasyon ning ang Police Station 8 Commander amo ni sino na ganing sa Station 8 ginrelieve ni Sayan anong rason gid sini nga ari kita sa kasagsagan sang COVID-19 magsalita nga pang-relieve sang tawo ta patapuson tatani ni Colonel Binyas na numan nga klase ka hilikuton niya nga aton niya man kung nag-performan lang dang isa kag kon parte sa mga kutso-kutso nga gina-report na why na kinanglan nga i-relieve tadang chief of police kaya nag-performan na siya do hindi amo ha ibaloon ta na karon mga ka-aksyon kung ano gid ang pinakarason sini anong mapabutyag sang hepe sang Bacolod City Police Office na nga nagpang-relieve kay mo yan do hindi amo nga klase sang gilikoton amo ning sinakuay pro dito payaga pang-relieve sang chief of police. Kag sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Brian Morden, Philippine Army, nakabaton sang padayon nga pamahog sang NPA sa mga nakabaton sang SAP kagina pangayuan sang mga ini. Samtang balita naman sa patrol, we have Aksyon Alvin Graba, situationer sa ECQ check-up point sa Takuling area. Hibaloon tana karon mga kaaksyon dugay-dugay. Plus ang iban pang mga information ngay dulong sa aton sining nga patrol. Sa balita nasyonal, balita ni Aksyon Eden Aboso, basulay angot sa prangkisa sang ABS-CBN ginapauntat sang Malacañang. Samtang US naghatag sang dugang nga 298 milyones pesos nga cash assistance sa Pilipinas para sa away kontra COVID-19. Kag-update karon sang COVID-19 records ta sa bugos nga kalibutan kag diri sa Pilipinas. Aton hibaloon karon dugay-dugay upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon, balita, banat, huling. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, karon lang dugay-dugay mahina ang kalaban. Samtang sa mga kaaksyon tang nagatimo-timo na sa palanyagahon nila, sige, parang makaplastar kita mayo sa way pa kag nagapaabot pa sang tilimuon sa sining adlaw, no? Ay ho. Sige lang amugid na mga kaaksyon, no? Pagpanghangkat sa kabuhita. Mayo lang pag-monitor ta. Sige karon dugay-dugay mga detalye sini mahinang kalaban Matag tanay pila ka mga commercials, balik lang ta sa dili lamang madugay sa detalye na sa aton sini nga mga ginpang headlines nga mga balita. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen.
Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:23 na, 11:23 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tang bagulang kasulod, Aksyon BBB ang inyo siniginapamatian. Standby na sa aton sining mga balitaan, mabatian na sa diligilamang manugay, pero ugalion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule, amoni ang may 3 ka anti-diabetic properties. Nga kung diabetiko ka, pwede mo gid ni tumaron. Ini ang isa ka makabig ingredient sa mo siyang charantin nga nagapanubo sang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo mag-DTX 500 capsule na kamo adlaw-adlaw. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Bakal na.
Kadtuantang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Abuso ini may kangtanan sa balita nasyonal. Basulay ango sa prangkisa sang ABS-CBN ginapauntat na sa Malacañang. Abi pagtululog kamudanay. Kay sigurado nga pagbugtaw ta balik na ang signal sang ABS-CBN, no? May mga kuno-kuno nga by next week basi mabalik man sila. Kuno-kuno pa man lang na pero ang hambal sang iban ara kay Presidente Duterte kamot nakasalalay ang palabuton sang ABS-CBN. No? Kung magsiling ang presidente, kung magpakatiga si Presidente Duterte nga pabay lang da aslanay. Tinaya sigurado madugayan na. Pero kung magsiling ang presidente nga i-go on air na sila. At least nabatyagan nila. At least nga mayara nga nabatyagan sila. Pero depende pa na sa gyapon. Kag US naghatag sang dugang nga 298 milyones ka pesos nga cash assistance sa Pilipinas para sa away kontra COVID-19. Kag pinaka-latest nga update sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang balita upod kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, happy birthday. Thank you. Birthday ko liwat. Birthday gali ni Madam Ems. Happy birthday, yes. Madam Ems. Thank you. Ako na lang ma-thank you. Kaya sigurado ma-thank you. Ma-thank you na sa gyapon. Happy birthday, Madam. Karon lang uno magpuli si Aksyon Eden ang pasalubong. Pero ang problema kung din siya mahapit ni. Wala halapitan. Kay wala halapitan. Oo. Kiss na lang. Ay, hindi pwede gyapon. Hindi pwede gyapon. Ano na lang sign na lang kag kung ano man dang mabitbit Flying siya. kiss na Flying lang. kiss na lang or sign of love na lang. Correct. Amo na lang na. Ang iba lang siya nga balo namin. Galing kong COVID-19. May COVID sa birthday. Kaya wala gasto. Kay wala gasto. Correct. Pero ti pasalamat gyapon sa bagong kabuhi. Yan eh. Another year naman Action Rex. Pero ti anyways, diri na sa aton nga balita sa national. Nag-apila Action Rex ang palasyo sa Malacañang sa tanan nga untato na ang tudloanay kung sino ang dapat nga basulon bangod wala nakapasar sa Kongreso ang prangkisa sang ABS-CBN. Tisunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi initiun para magbasulay. Dugang pa may isa ka bulan nga sesyon ang Kongreso kag dapat tun-an na kung paano ipasar kung hindi ang franchise renewal. Palayag ni Roque kung hindi luyag sa mga mamalida nga maghatag sang prangkisa, dapat gilayon nila ini ipabalo sa pumuluyo bangod na tagaan na sila sang tiyempo para desisyonan ang kahimtangan man sang nasambit nga korporasyon. So amo na ginaulat-ulat sa tanan Action Rex kiti kung ang mga tawo lang naglantaw nagatuluan na sila nga ti dapat basulo ni ang si House Speaker Alan Cayetano or basulo naman ni si Presidente o kung sino pang iluyag nila nga basulo. Tinudloan na isla subong. Oo. Ti ang mayara siling nga basulon kunong kamara. Oo. Ti ang kamara. Pabayan. Ang kamara nga may kamara pa subong. Nagbalik. Din si Cayetano ya. Amo na. Nga way siya kapalayag. Correct. Nga way siya ka salida ka ngukmuk Waldati. daw. Amo lang pamangkot sa halos kalabanan. Din ang Speaker of the House. Sino ang Speaker of the House gani? Si Alan Peter Kayet. Si Tito Alan. Si Tito ko Nadula na sa siya subong. Sigano kung COVID siya. Oo. Tiyan mo na nga, why gid sila subong mihura kag mihoy. Tiyan hambal ni presidential spokesperson siling niya untak kamo anay. Sali ka diskusyon kamo da parti EBS. May mga report ko gani until next Tuesday kuno mo. Oo. Nga mabalik sila on air. Oo. Depende pa na Action Rex sa Depende pa na galing. gihapon. Kiti ara pa na iya. Sa prangkang istorya, si Presidente Duterte, magsiling ka karon ng presidente nga balik ka mo sa operations ninyo.
Oo. Di man na sino pag naman malabag ng tisi. Correct. Galing, ti Action Rex, nagpalayag naman yung presidente nga, hindi gid siya kuno niya magpasilabot sa angot sa amo na nga issue. Gani, man siling yaman. Siling Kaya ya ti lang. focus na focus danay sa danay sa COVID-19. COVID-19, Oo. Ito, amo na Action Rex, no, grabe, doon nadugangan, subong, kay ti, amo naman subong, kumbaga, talk of the town man, kay ti, Gani. ang about ni sa renewal, franchise renewal ni, labot, ara, gid gapon ang COVID-19, kagang aton nga social amelioration program, nga problema Action Rex. Kay ti, amo na siya ang, ti kagina, actually, Action Rex, no, mga taga Prokbulak, tubala sa Madalagan, nagtawag naman, Ti, kay ti last day naman kuno subong Action Rex, ti wala sa gyapon Last day sila sa sang Mihay Hatagay? Nihoy. Oo. Sa another extension, galing ti hambal namon, kay ti amo tumamang palayag, nga ti basta ara kamo sa listahan, matagaan ni Matagaan gina sila, kag gina-fight out man to sang kapitan nila ganito. Correct. Ti amo nang hambal, Si Cap Baby, Cap Parinyo. Parenyo, oo. Ti amo na Sean Rex, sa amo man ang palayag, iti sa DSWD naman to yung question, kinaubusan sila ya sang, sang pondo. Ti pero ti amo man na basta ginpasalig kamo nga ara kamo sa listahan. Ulat-ulat. Galing kiti ang Ulat-ulat lang, ila galing ang ila point naman Action Rex sana hasta sano sila mahulat kiti kay gutom na sige hapon. At hindi tama na makuan pro basta ara na na. Amo tong hambal ni kapitan nga ti ara na. Ya, kag sila mismo Action Rex na dumagadihon to sang resolusyon Oo. nga ti ma-question sila sa DSWD kon nga amo ina ang natabo. Gani man. Yes. Ti amo na pamuyuan lang Oo. nga hugtanay paha Why man pagid. imposible Correct. Pero ti parehas ti Action Rex wala gid imposible kay kita mo ang US naghatag naman sang duga nga $5.9 million o kon 298 milyones pesos sa Pilipinas para sa COVID-19 response diri naton. Ti suno sa US Embassy in the Philippines sa karon naglambot na sa $15.2 million o kon 768 milyones pesos ang nahatag nila nga bulig diri sa aton. Ini nga bulig ang isa ka bulan matapos nakigsapol si Presidente Rodrigo Duterte kay US President Donald Trump para istoryahan ang bilateral efforts nga himuon agod kontrahon o kon awayon ang COVID-19. Naibaloan nga kabahin sa bagong assistance ang US Agency for International Development ang partner man Action Rex sa 18 tanan ka local governments sa mga lugar sa Pilipinas nga ti makabig nga mga hardest hit areas agud ma-promote ang epektibo nga crisis management kag ang pag-implementar man sang response plans. Magasuporta man sila sa LGUs agud madasig ang pagpanghatag sang emergency funds kag supplies kag para man mapasanyog ang kapasidad sang local crisis response center, angot naman iya sa pag-disseminate sang matuod nga impormasyon, pagpatuman sa mga quarantine measures, pag-set up sang public hand washing facilities, pagpasiguro sang food supply, kag pagsuporta man sa mga local business recovery. Tiginalakipan man sa bagong assistance amo ang 44 million pesos gikan naman iya sa US Department of State's Bureau of Population, Refugees and Migration para sa International Committee of the Red Cross agud suportahan ang COVID-19 response diri sa gihapon sa Pilipinas. Lakip diri ang increasing stocks sang essential medical supplies kag pagdugang ilabi na gid Action Rex sa mga hospital capacity. Kumbaga, nag-donate sila Action Rex, wala labot sa ilang gin-donate, hands-on pagid sila sa pag-assist man diri sa Pilipinas. Samtang sa aton nga COVID-19 update diri nanay sa Pungsod Pilipinas as of May 6, alas 4 kahapon, may ara na kita sang 10,004 ka mga positibo nga kaso ng COVID-19. Sa nasambit nga record, 1,506 ang naka-recover, samtang 658 naman ang nagkalamatay. Samtang sa aton nga... Sano pa rin matapos ang paglantaw mo, 0 ang napatay. Correct. Amo na dapat. Oo. yun, no? Kag pating cases na Action Rex no tani ma 0-0 Tapat na siya. na bisan hindi man masero, basta gamay pa siya, gamay na lang bala. Mapahagan-hagan na gid ba lang nga masiling nga na-contain na gid. Pero ti kay na Action Rex may mga nagaginuwa man sa mga balita national ba lang nga ti gapalayag yung mga health experts nga although nga ti dumakita nga dugamat-amat nga flatten ang curve sa Pilipinas, hindi indikasyon nga nangin madinalagon na bagod ti ang ginahulat sang tanan
kinahanglan ang vaccine sa gihapon. Oo. Kay ti kung wala man lang vaccine Action Rex, ti ara gid gihapon Ara ang gihapon, posibilidad nga laton-laton lang gid sa gihapon. Ti nagamba lang iban nga hindi man pwede makapundo man lang tayuyon gid hasta mintras tanto ang mga tawo Gani. bangod nga wala man sang may ginakaon. Ti amo na ang problema man sang gobyerno, especially sa pagpatuman sang stay at home. Sa ato naman nga coronavirus update Action Rex sa bug-os nga kalibutan, may ara na kita sang 3,822,951 ka COVID-19 cases. Sa nasambit nga record, 265,084 dire ang nagkalamatay, samtang 1,302,995 naman ang mga nakarecover. Ang currently infected patients sa karon ang naglambot sa 2.2 million kag 2,206,000 dira ang ara sa mild condition kag ang yara sa serious o kung critical nga kondisyon ang naglambot sa 48,209 Action Rex. Sa gihapon nagapanguna ang USA nga may 1,263,183 ka mga kaso sang COVID-19 kag naglambot na sa 74,807 ang nagkalamatay sa USA pa lang ina. Grabe, no? Ang nagsunod dira Action Rex ikaduha ang Spain. Do kalayo lang gid sang Action Agwat Rex. nila? Oo, kay ang USA 1.2 million, ang Spain Spain, 253,000. Layo gawa. 682. Halos isa ka milyon sobra ang abanse. Ang napatay sa Spain ang naglambot naman sa masobra 25,000. Ang katatlo dira ang Italy nga may 214,457 ka kaso sa COVID-19 kag masobra 29,000 diri ang nagkalamatay. Samtang sa UK may 201,000 ka mga COVID-19 cases kag 30,000 ang nagkalamatay. Samtang ang ikalima amo ning France nga may 191 Action Rex ka mga COVID-19 cases kag 25,000 naman ang mga nagkalamatay. Sa gihapon nag-amat-amat Action Rex sa isa nakaligad nga mga tag 24 oras galambot yatag masobra 1,000 ang nagka-record nga mga nagkalamatay sa mga sa mga top 5 ni Action Rex nga mga Mas pasalamat kita dre nga bisan paano gamay-gamay pa sa gihapon ng aton mga 10,000 plus. Pero hindi ta napagulaton pa nga magsaka gid ta sa pinakataas gid nga numero. Ang importante lang taas ta. Oo, hindi na paglagsak. Kag ang halos kalabanan na mati man sa gobyerno ta. Kag ang mga local government units ang decided sa pagpatuman sang lockdown sa isa ka lugar kon nagapasaway kamo. Diri sa Bacolod daw ay gid man sa nagapasaway. Wala na. Why na? Kay nakaintindi na. Oo. Amat-amat na Action Amat-amat na Rex. nakaintindi. Kabay pa nga, Kabay pa nga until May 15 kag matapos-tapos nato ni wala lang sa magpasaway. Oo. Kay ti ang Lapit na lang. sa aton nga na Action Rex no nga paglibot-libot bala tiga patrol man kita kiss. May ara gid ya times nga wala ya sa may mga na-record nga ECQ violator sa kada stations. Unlike sang nagliligad nga do halos Damo sa gid. pulo nga station, wala ganubo sa 5. Ti subong naka-insyende na sila. Kag ti kanami kay naga-kooperar na gid ang tanan. Oh, munang importante magkooperar ang tanan kay kung nagalubag lang kamo nga nagalubag ni, why ni sang kadalagan nga matabo na di. Tiyang iban ko. Mabutang lang sa italital ng iban nga gapay munong. Oo, tiyang iba Action Rex sa sobrahan ka ara lang sila sa stay at home tanan na lang nga mga bisan gagmay lang mga detalye ginabash. Gani Pero man. tiara, sunod lang sa balita sa gihapon. Sunod lang kay kung nakahibalo ka mo inyo na iya. Kag kung may mga balita nga daw parehas lang sina nga daw kasubong lang sini nga balita, okay lang na basta importante nga basahon talang balita, importante gid na sa tanan aksyon din. Correct. Kay Pwede kung kung lang tawon mo lang naling mo sala na. Ti dayon ikaw naman insakto ay na. Pwede man nga samtang ara sa Talaga inyo hindi balay. taman sila Basa ila na yung opinion, na opinion.
Yara kita Ila na ginimo lang man opinion. nato ng ato ng application action Rex. Oo. Kaya ang sa ila da pwede gid sila ka-research 50 pwede, milyones pesos daan ang padya? aragyapon niya. Aragyapon? Wala na gakadula. Bikukunway na. Aragyapon na. Ara na gyapon action Rex ya. Te base ang iba wala may mga internet kumuda or mga data. Oo. Research kumuda base pa lang. research, Wala base sang lang. imposible. Gani man. Base taga syudad sang Bacolod wala no. Hindi ba pa hindi lang Hindi action Rex taga syudad sang Bacolod. makapadaog. Okay, di kong Yan. matudluan. Maka-discover sang bulong para sa COVID-19. Kabay pa. Yes, stay sa liwat sa aton mga ka-action, stay at home lang kag stay safe sa gihapon. Mga balita kag update gikan sa News Center, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Sige, stay home lang. Kag ti kunara lang kamo sa inyo sulod sang puluyan, dapat nga may unod ang bulugasan, no? Amo man lang importante no. Stay home para mangin safe kita, pero importante may unod ang bulugasan ta. Mayo man ni si Aksyon Nixon tahom kay daw wala ya problema, no? Muna siyang taong pala alanggiran nga way gid problema, way gid ti ang yaya kumayara kung wala man okay man lang sa iya kag kung may bululigan ti gabulig man way gid dadapang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuan tang balita gikan sa patrol ta mangisayod tanay upod kay Aksyon Alvin Graba sa pila ka mga sitwasyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ibaloon tabid sa area sang Police Station 6, Central Park kita sang probinsya, sang syudad mangisayod tabi. Upod kay Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Nawala sa. Daligid lang Aksyon Alvin ha. Standby. Kay baloon tada dugay-dugay. Mga ka-aksyon ha. Yari na si Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, mainit nga udto sa ito. Subong perte ka init. Init? Bugnaw man diya sakon? Mabugnaw sa iyo. Oo, sa imo yung urong mainit da. Mainit gid sa akon nga lugar Aksyon Rex, no? Laban Kapatial sa init ang mga kapulisan, ang mga force multiplier, ang mga traffic enforcer, upod na ta. Patial man ta sa init, no? Para equal. Diri sa area sang central nga bahin sang syudad, which is ang area sang Circumferential Road, Barangay Takuling, diri sa syudad sa Bacolod sa diin padayon sa gihapon ang pag-abot sa mga salakyan Action Rex damo sa gihapon nga mga salakyan. Actually subong sini nga nagka-broadcast kita ang aton sini nga Facebook live facing sa area sang south portion sang Circumferential Road. Diin ang mga kapulisan facing south ka halin sa may Kabog Circumferential Road sa may Alihis Road. Alihis Road nga ini mga salakyan halin sa area sang Alihis. Tito hindi man damo gid abi ko naman naning live mo. Why pa man ko makita di sang live mo? Makitan mo subong sa aton sini nga Facebook Live Action Rex. Kung ang mga salakyan halin sa south portion sang Circumferential Road pakadto diri mismo sa area o kung makadto ka sa may pakadto sa may city hall nga area, di ang mga salakyan di mga cargo truck pala, ang mga PUV, SUVs and mga auto ang ari man diri sa Caronte nagalabay diri sa area sa diin ang mga kapulisan ang naga-check man diri Action Rex. Nagapatial sa init ang mga kapulisan. Makitaan mo man sa aton subong sini facing towards kita sa north portion naman, no? Sang Circumferential Road. Medyo malaba. Action Rex nga pila. Ay, nang halin ka sa north, padulong sa south. Yes, sir. Going ka naman sa south. And subong sini Action Rex, kung ang mga kapulisan nagapatial sa init, subong sini ang hepe man mismo sa police station number
6 nagapati alman sa init Action Rex. Ti normal lang ng sitwasyon pero ti amo na blang ginahambal nila nga kapoy na pod. Oo, kapoy na po. Namakon sa Action Rex kay 3 ka lugar ang iya diri. Formerly 4, pero subong yan nahimo na lang 3. 3 na lang nang iya subong ka areas na. Yes, Action Rex. Anong areas ni dra sa may There is a Conferential Road, ang area sang City Ramos na yon sa may Barangay Hall bala, Action Rex. Sang Barangay Tapuling. Okay. Oo. And ang area naman sang Mercado, sa Libertad area, Action Rex. And muning area. Pero ang dati, Action Rex, ang Barangay 28 nga area sa may Lopesaina, iya pa nimo, o galing kasi tinatag yan sa area naman sang police station number 4. Subong siniari na si Police Captain Elmer Bonilla. Ang going to Murcia yung dalan, hindi masyado kadamo, aw? Hindi masyado kadamo, Action Rex, yung going to Murcia nga dalan, kung facing ka sa area sang Ernais. Kung nagalabay ka sa dalan sang Ernais, ang madamo nga salakyan subong, diri mismo sa area. Ang nagapasulod sa Bacolod? Pagwa na sa Bacolod. Pagwa na sa Bacolod? Yes, sir. Muning damo ni? Oo, pero kung aga, Action Rex, ang nagapasulod sa Bacolod, amuning madamo man. I-check tabi kay Captain Elmer Bonilla, sir, nga adamo subong ang mga salakyan, especially subong nga udto sa imong nga area, sir. Quality kung tanaw naton subong udto, ay usual nga nakaagi sa amuning mga inuras, mga essential bala mga goods, ang secondary para sa mga construction ng mga materials, kag ang iban mga BPO ni siya, kag mga private kay kabalo ka ini nga dalan, amo ni siyang ginagamit nga dalan sang kuan mong sa Negros Occidental. So ang Negros Occidental nga province nagahatag ni sila sa kuan ining exemption bala sa users. So sobra ni sila 1,000. That's why ining kalabanan nga nagaagi diri, mga passers ni sila sa province ng Negros Occidental. Combination man mismo sa mga passers man tong siyudad ng Bacolod. So, kutsing gano'n, sir, magambal kita passers, malabay lang sila sa Bacolod, hindi sila pwede mag-dinner sa Bacolod. Oo, muna siyang agreement ng siyudad ng Bacolod, kaga Negros Occidental. So, ang mga negosyante coming from Negros Occidental, magin sa conferential, provided na direkto sila kung sa din ang ilang ruta. Kung sa north sila, direkto ni sila sa south. Kung sa south, direkto sa north. Uy, kamuga pasilong action Alvinaw? Yes, pasilong ta pala, sir. Pasilong bla ka mo. Na ano, ginapantos mo na siya. Pag pasilong bla pa, lapit-lapit sa may motor nga naga-parking, naga-pasilong man ta ganiyo? Pasilong kita Action Rex, no? Pasilong anay. Oo, para kampiyon. Karon migo matapos ng interview nyo, lagtok ng utok nyo. Magluwa sila, kita bisili kay guba gid ang beauty ninyo nga duwa pa kunada si nagpainit man kamo nga duwa man. Balik kita kay Captain Bonilla. Sir, so far sir, may mga problema kita next encuentro sa karon sir. Sakyak sining ang imo nga lugar isa sa pinakamadamo nga mga salakyan nga naglabay. Kali aning iba ning number 1 ta siguro nga problema nakita ning misconception bala sa mga residente outside Bacolod. Kaya abi nila ang province sa Negros Occidental, DCQ na sila among so diri sa siyudad ng Bacolod, ICQ kitigyapon. So madamo ang nagay-naging taga-province kay subagin sindi nila ang Bacolod DCQ naman. Pero kung ang imo yang home quarantine pass is province, like for example, residente ko yatang Banwa sa Murcia, invalido na nadariya sa siyudad sa Bacolod. O silingon, ang imo quarantine pass para sa Murcia. Other than that, kung mayara ka diyang transaction diri sa siyudad sa Bacolod, mangayo ka gid clearance sa Banwa sa Murcia para makaka-transact ka diri sa Bacolod. Kasi ganon sir, traveler's pass sir. Muna sa may travel pass gidahalin niya sa ginatag sa mo sa Banuhanan sa siyudad sa area sa present mo man dito sa check-up points o kung sa border points sir. Kay kung wala sinagla pabalik na namon dito sa ilang lugar. Kaya
makita nimo subong diri nagdamo ang nagasinulod sa Bacolod. Di order ng aton nga city director ang mga nagabiyahe nga absent sa panghambal ko pabalikon sila. Pabalikon sila. Ano lang ang ginapalabay sa imong area, Drisan? Balik iti kung province ang imong address, dapat may clearance ka nga issue sang province mismo. Tapos ka mga essential nga mga goods dili makagi. Oo, muna siya. Pero kung wala sina, pabalikon ka. Diri sa aton sir sa siyudad sang Bacolod, particular ining mga SUVs naton, it seems nga damo subong bala sir how. Pinagusto lang sir labay diri sir. Dunya number coding man sa mga salakyan. Why is na number coding? Actually, ang ilang mga home quarantine pa, tamo nang may number coding. Kaling kikita mo naman yung mga passers di subong, oh. Hinahimo nila ang ilang home quarantine pass para makabalin-balin. Kasi, kung intindihon tatani niya, ang home quarantine pass niya is only ginhatag para nga magbakal ka pagkaon, magbakal ka bulong, hospital ka. Pero subong ka ng mga tao, diri ang manginihimo nilang rason para makatabok diri. That's why na-double check naton. Sakto nang ilang rason diri sa check-up point, invalido, malakat lang to sa ibang nga lugar, gamito ng quarantine pass nila na pabalik namon. Oo. Gina-usar gali niyang iban sir para magyagang-yang na. Ang iban niyo, siyempre ginatuna naman nila kung paano nila manukpan eh. Kabalo kayang utok sa Pilipino, siya ka brilliant. So, more than 1 month na kita sa aton is secure na tunaman nila guro kung paano nila manusap hindi yung mga kapulisan. Oo. So, sir, ang nakakos sang traffic kung kaysa. That's why, gani, yung makita ni mo sang first week, medyo minimal ang mga salakyan nga nag-inagi. Third week, hanggang fourth week, sa subong, medyo nagdamo na. So, that's why nag-order nga itong city director nga iktiduho na ito ng pang-checking. Kaya ang iban ginapang Xerox Manila mo, dapat ang ilang quarantine kasilyado sa barangay. So, kung wala sang silyo, kaga ang number coding is na ginakumpiskar na ito ng mga quarantine pass. Oo, muna siya. Si same time, sir, ginadakot nyo, gina-prison, sir? Gina-turn over dito yung quarters. Kuhan siya, mabilon siya sa kuhan yung curfew. Violation sa city ordinance number 26. Oo. So far, sir, magluwas diri sa imong area, you have 2 areas more. Anong rason nga nadula sa imo ang area sa barangay 28, sir? Balit, boundary na namon mong ginatag na sa area sang station number 4. So, ang aton focus subong diri sa Bangka BM, kaya muna di ang overflowing salakyan kaga passers na nagagi. Ang diri sa may CB Ramos naman niya, so usual dira mga residente siyudad sa Bacolod. Pag dito naman niya sa may Libertad, ano kaya sulod dira kung kaya para subong ya udto, di tayo na nagisinulod di pangumpra. Kalabanan na kaya damo tao mga alas 6 hasta mga alas 9. Kaya karon naman tapon mga 4 sa mga alas 8 naman. So pagkapibig dito na taway naman na. Yes, sir. By experience sa karon, sir, ang mga nanong oras, sir, medyo maghahagan-hagan ang dalagan sa trapiko. Diri mismo sa circumferential road, sir. Hindi karon no, tapos panyakan ni siya medyo matulog-taway ni siya kag mabalik naman na di mga alas 4. Oo, kasi Gwa niyo ang pasulod. Gwa sulod ni siya kasi ang iban mapakapanorte, iban basa plus ang mga residente sa siyudad ng Bacolod. Action Rex si Police Captain Elmer Bonilla, not unless kung may dugang ka pa ipamangkot. So, sa nagkakatawo man ka rin, of course, she have made mention nga ining mga salakyan nga rason nga nagdamo kay may mga salakyan man gikan sa gwa sang syudad, partikular ang mga probinsya nga nagapatuyang lang pinagusto lang kadto diri Action Rex, no? So maning sitwasyon diri kung may paluyag ka pa ipabaloman kay Captain Bonilla, basta may dugang Action Rex. Pero as of now siguro manageable man ang mga salakyan tang nagalagi sa area ya. Action Alvin? Na utod siya. Daligid lang si Action Alvin Graba direkta sa aton sining checkpoint areas dira sa area sang circumferential road, no? Action Alvin? Yes, Action Rex. Sir, still, bisan naman nga sitwasyon, manageable magyapon.
Kasi una part yan sa kapulisan, manageable ni Gasik mo sa ato ng iba ng mga volunteers. Ari mali ang bitaw, kay kung may violators, automatic nga itong bitaw ginatikitan ni nila. So, wala ka naman man tayo raton nga kapoy kasi amuning ginastag sa atong trabaho. Kita mo naman ng atong kapulisan nila yung kontak. So, sabay ko tanong, yun na sa mga tao para matapos na nila, hindi na tayo ma-extend. Amugid ang dapat na siya. Kung magreklamo sila tungkol sa langis natin na traffic, gamay na nga rason. Kung may rason, kami ang reklamo kasi sobrang na din kami sa kabulan nga nagpapantay din sa lanon. So, kung may kami reklamo, mas most na wala sa rason nga mag-reklamo. Yes, action direct. Ayos. Sakto mo na, kung way sila reklamo, way man reklamo ang mga kapulisan sa pag-performance ang ilang sininga obligasyon sa mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, especially nagalabay din sa iya sininga reaction rest. So, man nga sitwasyon din ang thank you, Git, no? Aman yung sitwasyon din sa area sa circumferential road action na rex na kita liwat, no? Ang area mo nga gina-check subong mo na sang circumferential nung going to north kag south? Yes, sir. Ang sako nila, ang diri nga nag-cross pa Libertad kag Murcia? Yes, sir. Ang sako nila subong, ang nag-cross, halin diri sa circumferential or halin sa may north going south action rex. Amo nang sako nila? Oo, subong nga oras. Ang south nila, ang Murcia, ang Mansilingan nga way padulong sa Libertad, Tawhaya? Hindi man masyado masako action rex. Medyo maro Tawhay gawa. Unlike diri sa circumferential, laba pa sa pilat sa subong, no? Gali? Halin diri action rex, may east road, pakadto sa may stoplight. Stoplight na ba na action rex sa may isangan mismo sa circumferential road Gernaiz sa may stoplight ayon. Amo na nang pinaka-punta sini pinaka-ikog niya. Sang sing dalagan sang trapiko diri sa area sang circumferential road action rex pasilong Kapalay. Pasilong anay parang basi magubang imo sining face. Shot ang beauty. Ang beauty mo. Sakong sa paglabay sa mga truck diri gidi. Lawig pa gali ya to dang di napakadtuman pa going na south nga mga salakyan ang lawig pa. Ang going south nga mga salakyan ang lawig pa. Ang going south. Amo ni ang malawig diri. Ang going north ang jutay lang kahit no. Ang going south ang madamo. Truck, auto, ang mga delivery sang pagkaon kaga iban pa action na rex. So amo nga sitwasyon diri sa area sa circumferential road with action ninyo Bukina, ang sa action nyo, action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, action Rad. Action Alvin? Daligid lang kay ano ning ipa-check na kay Action Alvin para isa na lang ang iyasang Philippine Coast Guard Black Action Alvin nga tatlo ka ano to mga sakayan to? Yes, action na rex tatlo ka mga motor bangka ang na-recover ng mga kapulisan sa idanom sang Philippine Coast Guard. Hindi kapulisan na Philippine Coast Guard? Yes, iya sang Marina, Maricom sa Philippine National Police. Okay. Kagasubong sang Philippine Coast Guard sang gintikop nila nga First Action Rex. Nga nagkala dakpan ini hapon nga adlaw. Anong violations ni? Ang violation kay Action Rex violation sang Republic Act 8550. Amari ang nagkadakpas kahapon nga adlaw sa diin. Ano ning pinaka-violation nila? Ang pinaka-violation nila action na Rex violation sa Republic Act o na violation sa Republic Act 8695 kag 113 sang size 54
base ini sa yan isang before adjudication committee na ni Action na Rex. Pero ano ginang pinaka-short na? Anong kaundan sang RA? Ano na siya? Republic Act 8550 ang pagpanagat sa higad sang baybayon. Okay. 3 kilometers from the shoreline of the Rex. Ang mga suspect diri nga nagpanagat na sila sa higad sang baybayon? Yes, sir, nagpanagat ni silang tatlo. Ang gamit nila Action Rex, ang ginabawal pa bala na trolling, troll bala Action Rex. Kasi ginabadugay nang ginabawal ining sakayan gamit ining troll. Kay ang troll suno sa aligasyon kagabati man sa pagpangusisa sa mga otoridad, amo ni ang nagaguba man sang mga balayan bala sa mga isda, especially ining arong, ang ilas ng fish sanctuary. Sa ining tatlo Action Rex din kilala kanday Gregorio Sausa, Nonoy Bailosis, kag ang isa diri Action Rex si Angelo Bedanyo, no? Ining tatlo Action Rex tuno diri kay police or rather Commander Johnson Benamin ang tagpamuno mismo sa Philippine Coast Guard nga naaktuhan gid sang PNP Maritime Group kag isang Philippine Coast Guard nga naga-dragging buting ganon nagapanagat ang ining tatlo ka mga troll sa area sang barangay Ginhalaran sa siyudad sang Sinay. That is why gilayon nga ini sila ang ginakop kag karon yara sa kustudiya sang Philippine Coast Guard Action Rex. So amaning balita kag baliway man isla tripulante gali? Why sila tripulante Action Rex? Pero kung makitaan mo ang gila silingan sa kayan pandagat ba Action Rex? Kadagko bala? Kita mo ng pulis ang atubang paliwis pero ang pulis ang gila silingan ang isang ilisin nga sa pandagat. Ang lain dire kay nagpalayag sila nga may mga fishnets panis siguro nga dala? Yes sir, may mga fishnets panis nga dala Action Rex. Ang na-recover gani sa mga otoridad ang ining mga fine fishnet. Ang fine fishnet bisan mga gagmay bala nga mga isda dala sa dit ni Action Rex ang sining trolling kay tungod sining fine fishnet. Gani man ginaputang nila diri Action Rex sa Republic Act 8550 sunod diri kay Commander Johnson Benjamin umuning using the active between sa area sang 3 kilometers from the shoreline. Dapat, kuno siya, ang mga troll nga sa payak sini nga ginabawal, ipahigad na. Only, ang ginapanugutan lang ang Action Rex sa mga otoridad, inabalang hindi makaguba. Hindi ng manggad, particular ining mga arong nga ginausar nga silbing nga balayan, ikluga, sa Action Rex. Amaning balita, report sang patrol, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Action Alvin Graba, balita gikan sa patrol direkta dira sa area sang barangay Takuling, no? Dira sa Circumferential Road, sining syudad sang Bacolod, no? Ayos, sige, salamat gid Action Alvin Graba ha, kag aksyon ninyo bugina. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:02 na nga oras diri sa pagpangalagad. Kadto antang balita ni Aksyon Art Tayhopon, si Aksyon Art tara na sa linyata. I-check tanay si Aksyon Art Tayhopon. Angot sa sining may rasang ginlaunch sining agad dira sa Bacolod News, Bacolod City Government Center. Ibaloon tanabi kag ang ining ordinansa nga nagapatuman sang penalidad angot sa pag-discriminate sang COVID-19 patient sa Bacolod. Aprobado na. Ibaloon tabi ang latest nga sitwasyon dira sa Bacolod City Government Center. Yaring report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Action Rex, bag-ugi lang na tapos no ang launching kag pag-turnover diri sang first BioSafe swab mobile sa local government unit sang Bacolod City. Now, klaro kong Action Rex, ang first BioSafe swab mobile
hindi niya laboratorio. Kuha di siya Action Rex, Ano na mobile siya? pala. Ha? Salakyan ni siya, Ah? nga amo ni sila ang makadto sa mga lugar kag sa mga individual kung mayara sang suspected nga kuhaan sang swab sample. Okay. Salakyan lang ni siya Action Rex. Oo. Amo ning labing una nga BioSafe swab mobile ang tawag nila kay ma-onboard na di ang personnel sang CHO ari man diri ang taga CDRRMO nga amo ang mag-upod no sa sining team nga magapadulong diri. Actually ining project initiated sang anak ni Mayor Bing Lunadia nga si Miss Cara Lunadia in partnership upod kay Engineer Saril nga nag-ideya no sang technical expertise agud maka-create sining first BioSafe swab mobile diri sa Bacolod. Diri lang gin obra ini no ni Engineer Joseph Saril. Now, ini nga facilities, magabuli Quezon Rex, sa nasiling ko na in case nga may arak katuan or magresponde ang City Health Office, ang sunod sa Bacolod, in case nga may kaso sang COVID-19 suspected nga kuhaan sang swab samples. So, mag-onboard na rin kang iga-determine na sunod kay Miss Cara Leonadia, amo ini ang mag-upod sa iyati ang CHO nila, nga mga personnel, ang taga CDRRMO. Now, ining una nga gin-donate diri o kunda una diri nga gin-donate iya sa Bacolod Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry. May mga masunod pa ni Action Rex nga sunod diri ka Cara may ara pa gid donate sa kasubong sa ning project while nga nagasigi pa ang problema sa COVID-19. Pero sa uli magamit man ni in case nga may ara sang daw kasubong nga problema nga mag-igo diri sa bahin sang Metro Bacolod. Ari ang palayag ni Ma'am Miss Cara ho. Dalagi lang kay Ari may una di siya. For the first unit, the donations are from the chamber, the Filipino-Chinese Chamber, and the second unit naman, which will be turned over, I think, around next week, is from BioPower. But I would like to really say that everything here is Bacolod made. Everything here is very safe. This is actually the first BioSafe swab mobile in the country. Amara Action Rex, portion lang sa palayag ni Miss Cara Leonadia. Pero ang pamangkot sang kalabanan na libre? Ang ano? Ang swab? At di ang swab yung pagkuhaan ka lang na sample, di siyempre libre na. Ang iban nga processing, libre na gid na? Tika Quezon City na mo. Daw sa'yo malang nagyapon, kundi ang nagkatabo, dalon ka, kundi ka dalang isolation facility na butang. Oo. Kundi katuan ka to. Kag tapos dito ka i-kuan swab sample ni Dr. Graystan. Iniya, kung may case, at least may mobile na gid nga anytime, dara on board sila tingog Action Rex, kag hindi na magsakay sa separate pang mga salakyan, padulong sa lugar. Daw mo na, kay bali ang mga swab sample, malang ning kargahon niya mo kung makakakuha na sila, sang swab sample sa mga patient that is suspected or kinanglanon nga mag-undergo sang RT-PCR test. Amo malang niya, no? Kay hindi siya importante na libre na sa kutob makuhaan sang swab. Amo malang nang importante mo kay base kung may mga charges pa na bla? Hindi man kay City Health ang nagasakay. Nga mga on board. Kay may nagkomentar din nga daan si John Villarosa, sling niya swab van budget naman na. Kaya tuduhin ninyo nga ambulance, hindi pwede aw. Kailain man tayo pasyente itong karga sa ambulansya. Mong iniya mga personnel ini. Amo nang ginaklaro talang ang swab van nga hambal dira nga BioSafe swab mobile libre ina sa sinuman nga kadtuan nila nga suspected Action Rex. Kamo na. No, in a way, bagugi lang natapos diri ang programa ara ang pila ka mga councilors. Nakita ko diri halos ang member plus ang committee nga gintukod ni Mayor Bing Lunadia nga Sanday Councilor Novero,
Araman si Councilor Archie. Archie, Ari? Araman. Araman, si Congressman Greg, Ari. Kag Corazon Locsin, Chief of Hospital, sa Regional Hospital, nga si Dr. Julius Trilon. Nag-witness man sila sa program actually, pero ang nag-initiate sini amo si Carla Leonardia. Nasa iluan nato, Ari, importante, Action Rex, attention Bata sa ni mga... Mayor Bing? Ha? Bata ni Mayor Bing si Carla? Kara. Kara? Bata yan na. Bata yan. Bata yan eh. Amo na yung nag-initiate sa nga project na pagi sa iya. Nga siya. Hindi kayo may mga kaptanan siya nga makilala sa mga chamber. Okay. Bilang bulig man sa kaamay ni Guro eh. Nga mo nang nagbulig man sa iya sining nga caring nga project nga nag-donate Action Rex. At least ka binuligaya. Oo, kabudlay man ang question nun. Tapang nga nag-donate sila kay iyan sa Filipino-Chinese Chamber nga nag-alalamot diri. Ako nag-bulig, nag-donar sining salakyan. Now, parte sa sining dapat balantayan sa Bacolod noon ang isa ka ordinansa nga kahapon na pasar sa third and final reading nga ini kung mapirmahan sang alkalde kag ma-publish no sa mga local dailies. So after siyang nagakaigo abing time element, pwede na ni ma-implementar gilayon Action Rex ang ordinansa nga nagapatuman sang penalidad sa sinuman nga mag-diskriminar sang mga COVID patient. Ang COVID patient naglakip ini sa PUM, PUI, o kung nag-recover ng mga patient matapos ng negative, nga kung may ara sang pagharas sa ila, physically, emotionally, lakip na inang sa online, pwede Action Rex makasuhan ang isa ka tawo kag may ara ka atubangon nga penalidad nga 5,000 pesos kag pagkapreso suno iya sa author sang ordinansa nga si Councilor Renisito Novero. Now ini bilang sabat sa Claymore nga may pila ka mga COVID patient nga nag-experience sang pag-discriminate no sang public. Now may ara man ini nga pag-discriminate nagalakip hindi lang sa physical no kundi pag-atake dira personal sa social media or pwede man Action Rex nga napiktuhan bangod sila trabaho. Halimbawa, abig trabaho ka, naso nangin COVID patient ka, and then later, kung mag-report ka sa trabaho mo, i-discriminate ka kung di ka pagpabalikon or nag-arkila ikaw sa isa ka negosyong lugar, kag hindi ka na ipagpasigihon sa imo sinigin arkilahan, violation ina sa gihapon. Para sa dugon nga pag-explikar parte sining ordinansa, yari ang author, si Councilor Renisito Novero. Ordinance that prohibits discrimination against COVID-19 patient. Kag naga-imponer sang penalidad sa violator. Ang penalty is 5,000 nga fine and not less than 1 year imprisonment. Pwede sa ka-file ko rin criminal complaint sa prosecutor's office, imo sa affidavit, then committee testigo sa imo naman affidavit sang witness. At pwede ma-filean kaso ang nag-discriminate batok sa iya. By the way, magambal kita sang COVID patient. Ang COVID patient ginatumod na mo ang either PUM under monitoring o kon under investigation talang or naging na-hospitalize na gid siya o kon nag-recover na. Kung naman ang naging status palayag ni Councilor Renisito Novero. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo upon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art direkta sa Bacolod City Government Center. Sa liadahontang balita man direkta sa Kapitolyo. We have Aksyon Marlon Hinovia kay karon nga aga si Gob Eugenio Lacson nagpatigayon sang COVID-19 updates. Hibaloon tabi kay isa dring ginhambalan ti ang General Community Quarantine matapos man ni May 15 mo sa bilog nga probinsya siling sang gobernador kung
panugutan siya sang National Interagency Task Force nga i-extend another pila ka adlaw or pila ka simana ang general quarantine. Sige nga mas mayo man. Mas mayo man nga extended na para ang tanan mangin libre man. Ay puwerte Sige, maloon tabi ang kaundan sining COVID-19 updates sining aga ni Gob Lacson. Yari ang balita upod kay Action Marlon Hinawi. Action Mar. Action Rex sa mga aga again na anunsyo ni Governor Eugenio Jose Abong Lacson nga kon siya ang pasugtan. Tuyag niyang palawigon pa ang implementasyon sang General Community Quarantine ko na GCQ sa Bugos nga Negros Occidental kung siya ang pasugtan. Kung maaprobahan kay ini Action Rex nga desisyon niya sa ulihi, hindi ni siling nga iya lang kundi kinahanglan niya anay nga kwaon man ang guidance o kung approval sang National Interagency Task Force. O kung maaprobahan, maukihan sang national, luyag niya palubigon sa sulod sang duwaksman ti maigo masagapon sa 15 dias pag May 16 malabutan May 30 ina kon maaprobahan ang GCQ para kay Lacson na mo ning ginatawag nga perfect quarantine model sa Subong. Ay nakit-an sang gobernador nga kon dulaon ining implementation sang GCQ ako na ano man nga sa isang community quarantine. Hindi pa preparado, hindi pa handa ang tanan nga ibalik ang mga aktibidad, ang hulag sang tao, ang dalagan sa negosyo base sa ulihi magbumirang kag maglain pa bala Action Rex ang epekto. Pero ginaklaro sang gobernador before siya mag-desisyon, kinahalan niya man anay nga sundon ang ilang sila ginahimo sa masami pag-konsulta sa mga mayors, sa mga local government officials before siya magpapanaog na naman sang pag-o nga executive order. Yari si Governor Bong Lacson. Like to continue with GCQ because anyway there's a lot of sectors that were allowed to return to society. We haven't really warmed ourselves up with under a GCQ, so personally I am for a extension of the GCQ. I don't think we're that ready to just open up everybody and allow everybody to just go out. So I think a GCQ would be a perfect quarantine model for now. If IATF will allow the LGUs, yes, I would like to extend GCQ. And I hope we will be already GCQ for the whole province, including Bacolod. We need guidance, Well, I said before, I'd like to go on a 2-week basis. Again, if we will be allowed. Di ang pamangkot di Action Mar kung GCQ ano na may amo man gyapon skid gyapon ang guay ti ang assistance ang gobyerno wala na ni amo lang ila si Action Rex nga tingawaan nga mapadayon man gani man ti galing kay subong at tiyempo ano pa rin pagpadayon nila nga daw ginapilit ka ginapuga na lang sitwasyon subong amanang ginasiling sang kalabanan nga kon hugot sa mga ampaha ang mga negrosanon dublihon pang pahugot sa palabuton. Galing kiti ang hugot sang pahayara na ang problemang kalanon. Subong pala Action Rex ginatun-an na sa provincial government sa Interagency Task Force pananglit nga aprobahan sang NIATF ang ining plano nga papalawig pa sang GCQ implementation dapat masigig man ang relief assistance o kung puli ka ginahatag sa mga apektado nga residente. Now, pero nanugid ang sitwasyon sang probinsya in terms sang COVID-19 ni kay daw pila na ni ka simana ni gani Action Mar? Nga wala recorded nga COVID-19 patient ang probinsya?
Ang pinakauli ito amo to ang COVID patient number 4. Siguro mga isa ka semana or di ko magsala, mga 2 man ka semana garong lakang. Ang COVID-19 patient 3 kag 4 sa din ganito? 3 kag 4 mga OFWs ato siya Wala na diya maghalin sa probinsya. Correct. Ang recorded lang ari sa probinsya is EB Magalona mo tong first. Ang second is taga barangay na to. Iloilo. Sa Iloilo. Natapos na to ang quarantine. Amo ni may 4 na subong ginalantaw nga halin niya sagwa, no? Mga OFWs. Pero wala diriya sa Negros Occidental. Lawig-lawig na gali Lawig-lawig action. Rex, mo na gani nga may gamay man nga kabalaka nga dapat sagan ang gobernador pag-downgrade sa sining community quarantine. Amo ni nga una solo sa bisaron ya nga pwede ini nga padayunon lang anay. Idamo pag-action Rex ang ginapaabot nga mga negrenses stranded passengers nga natalana nga maabot na rin. Galing kay ko ng mga negrense nga maabot na diya. Butang mo by aeroplano sila, airport lang sila hasta. Tapos i-kwao na sila pakadto sa mga quarantine area facility. Why naman guro kinanglan nga mag-laptop pagid kun mayara gid man positive o kun waay gid man sa ila nga group dira Action Marlon. Amo ning ginapalantaw ta kay lawig na katama ning senaryo ang obra sang iban nga among ginakwaan sang gatasan amo ning pinakabudlay mo ang sufficient ang supply sang bulig sang probinsya ti hasta malang sa 2 ka kilo, 3 ka kilo plus tinapati na nung botsing ganon sinasang tao man anong maobra sang tao sinaman. Medyo pala problema ang isa pa ng suras yan mundo ni Gov sa Bongaga kay base bala magbalik ang domestic flights. Nan kay daw May 15 daw may ara na proposal nga babalik ang domestic flight. Amo naging nagsuris yan mundo sa gobernador sila nga mag-amo ng plastada na kinalang pangitaan tadi sa pamaging kung di ba makontrol pag binalik dari sa kung paginabot dari sa mga pasahero kasakay sa barko kung aeroplano man pagitaan sa iba nga pamagi action nga hindi na madugangan. Tigaling kay kung aeroplano ka ambot kung ang system sang aeroplano kung parehas mo na galing hindi mo na maglupad kung pulo lang kabilog ang pasahero sinamo. Man kaga hindi na action Rex magbiya diyo sa Manila man kung Cebu. Oo. Hindi siguro loaded hindi loaded. Hindi. Amo nang budlay gid ka tama na kay nagpareser na actually mga dalagko nga kompanya sang eroplano sa pungsod nga ma-resume nang ila sini nga flight by May 15. Man kinmono na sang gobernador ti palibugan naman na sa ato sa nga provincial government ang patient number 5 lakag number 6. OFWs Manaxon Rex report na lang naging balik ni sila sa Provincial Healing Center sa Banwasang EB Magalona ay ining duwa suliton talang COVID patient number 5 nga nagpositive si Ferrer 29 anyos babaye taga Banwasang La Castellana halin ini siya sa pungsod Brazil nagpuli siya abot diri sa Pilipinas March 31. Sugat sa provincial government nag-abot sa EB Magalona April 28. April 28. Nagtener pa na sila sa EB Magalona Provincial Healing Center sila gin diretso mo. April 28. Pag May 4, nagligad lang nga Lunes, ginasaylo sila sa Go Hotel, May 4. So, bali, April 28, May 7, subong, bali, lawig-lawig naman galing nga quarantine sa iya? Yes, so, lawig-lawig na. Manog, tapos na gali, pilan lang kadlaw gali ni, tapos na siya sa 14 días nga quarantine. Why man isa maglagaw, di ba?
Wayak Sures kay halin sang ginsugat sila sa provincial government. Ang lugar nga gintiniran nila is Ibi Magalona and sige Yes. sa Provincial Healing Center. Naman sa silang healing center ginsugat. Naman sila sang bus direkta diri sa may Go Hotel sa Sugat sa Bacolod. Correct. Ang COVID patient number 5 kag number 6 akalakip ini sila sa 26 ka mga ginsaylo halin sa Ibi Magalona. diri sa hotel sa Go Hotel. Ang COVID patient number 6 lalaki 43 anyos from Dubai. Halin siya sa Dubai nagabot sa Pilipinas March 18. Same man, April 28 man ini siya, gindala sa Ibi Magalona, ginsaylo sa Go Hotel, analigad man nga may force. So, ning duha action rex, ginkuha ni sila sa Go Hotel, ginbalik sila dito sa quarantine area sa Banwasang Ibi Magalona. So, apat Dito na sila mapatapos na. sila mapatapos na kamanti, positive sila sa una action rex nga RT-PCR. May nabilin pa to sa Ibi Magalona Action Mar? Amo pa to, nagkalabilin, hindi lamang Action Rex, mga OFWs, kundi mga non-OFWs, ato man to gatiner. Ang capacity Action Rex ang saring COVID-19 Healing Center sa Ibi Magalona, mga sarang makakubutar 300 ka mga tao mo, 300 damo mo ka mga units, so. Sa isa ka unit na? O isa ka unit, isa ka tao. 300, sige, mantong pag develop sang lugar kaysa na silinta na hindi lamang na soring sa kalibo kundi mga more or less mga 1,500 pa ang mga manok abot dali nga ginatunguan nga masukan sa provincial government why pa nalabot ang sunod sa Bacolod. Galing kayang problema ginadang manugabot na subjected na sa 14-day quarantine pag abot na di mo. O kag ayo gid Action Rex ang provincial government naton nga dito sa mga lugar ginhalinan nila Cebu, Manukon, Manila dapat kuhaan na sila sang RT-PCR test. Gani? Para nga kung may resulta mabalaan gadaan kung sila ang infected o kung positive or negative. Natingala ko na nga ang ining duwab lang latest ning pagalin na to sa Manila. Why nas lagin kuhaan niya? Tamo pa palamang ko tanon kung nga ang why makuhaan ng iban dito. Oo nga nakalusot na diya. Ano man ang kuhan man. Meaning kunara sila sa barko na gisakyan nila, di ba? Oo. Meaning kunara sila sa barko o may positive na nga daan dra kay kung nakuhaan to sila check up dito sa Manila kag naging negatibo sila paano sila naging positibo pag abot nila di? Kaliman ang pagkuha sang RT-PCR test Action Rex sa iban nga mga lugar before ka mag-abot sa Negros Occidental dapat kuno kontani mayara ka sa pakita nga papel bila matuod. Ang report ka na matunta, ang iban gambal malang nga yes, ginkuhaan kami to sir sa Manila, ginkuhaan kami to sa Cebu. Sangin pagitaan sila sa papel, wala ba sila sa makita nga papel. Tema ng problema. Pero subong luyag iba siguro sa provincial government sa Negros Occidental, antes mag-inabot diri ang mga Negros stranded passengers, mga returning passengers, ilagid di pa siguro nga dito sa lugar ginalinan nila Action Rex na kuhaan na sila nga daan sa test una. Rapid man o kung RT-PCR. Pero di mas mayo nga RT-PCR ang magkabig na confirmatory test. Kung rapid test, okay man, kay ginaintindi man Action Rex ay ibang nga probinsya mga kulang sa kadamuon sa testing facility, no? O kung ining test kits ang paghahambalan. Ang update digikan dari sa bahin sang provincial capital amon ning una nga pagkatubang liwat ni Governor Bong Lacson para katapos ang media matapos ang pilaban kasimana pag present sang live COVID update sa provincial IATF. Report kita sa Capitol Provincial ang ka-action yung action na Marlon Herboya una sa palitaw na sa action sa Bacolod. Action Radio. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:28 ng atong oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Daligid lang mga kaaksyon na ma-unload tanay sa sining mga inuras sa Rio patigayon ta sa inyo mga kaaksyon ining 26 milligrams vitamin C ini mga kaaksyon. No? Muning importante gid ang vitamin C sa lawas ta. Kay nagapabaskog ni sang immune system ta. Kag importante nga magtumargid kita adlaw-adlaw sini, no? Likawan tang nagabaligya house to house na sa mga piki nga mga produkto sang CL777 kuno. CL777 ay kabudlay niyang ila pamiki yang ubra nila. So hindi ta na pag atindihon, no? Dapat magdiretso kita, bakal kita sa ginasaligan ta nga butika. Importante gid na o kung parmasya, pangitaon tagid ang tatak CL777. Kay amo ning makabulig sa aton ikayong lawas. Kay kung CL777 ikaw, laging panalo, di ba? Kung laking CL777 ikaw, laging panalo ikaw, no? Bisitahi lang ninyo iban nga mga parmasya o kung butika sa inyo sining lugar. Mabakal ina ang CL777 mga kaaksyon nga original. Kag isa pa Malakay Finance Corporation, basi ko nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation, no? Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 na nga aton oras. Tig-timo-timo na, tig-planyaga na, saway pa magkapanyaga pag amat-amat na, no? Wala nga pag-monitor sa kay Verso Sabong. Palabutan ninyo hasta tapos tuwing ng isikyo. Kay mga tao din sa RPHS sa Regent Pearl, DC3, Barangay Alihis, turong ng kalimutaw sang gutom. Kay ang survey day sa Regent Pearl, Barangay Alihis, ginapili niya lang ang ginasurvey niya. Amakin mo na. Amo nang pinakamasakit, gid kung palawigon pa ni, amo nang pinakamasakit, no? Okay lang na kung wala pili ay. Palawigon tani, tanan na lang, bata, tigulang, basta sa isa ka balay, isa lang, ang maka-avail sini, pwede gid, no? Kag, galing ginasupply na sprangkang istorya, 2 ka kilo, 2 nga sardinas, 2 ka noodles, amo man lang na masarangan sa prangkang istorya. Kung supplyan na gidman sang syudad, okay lang niyang nagawakal nga extension eh. Pero sa likod sini, ang taong gamanan, gutom na ni. Okay lang na sila kay gasin sila extension. 15 days. Pero sa prangkang istorya, ang ultimo nga tao ning way makabaton to sa first trans nga ginambal ninyo, gutom na ni. Amo nang dapat insindihon ninyo, no? May lang pag-monitor sa pamilya Kamatso, Sibunga, Herman kag Odi diri sa Barangay Hagimit. Good afternoon, Sir Rex. Monitor lang kami di always sa Kanieso from Serena Binalbagan. Halin sa kay Christian Kanieso. Ayos sa kay Mary Jane Saludares, good PM lang. Jocelyn Libon Dispoho. And Manilokyas, may lang pag-monitor kay Renante ga Kaon Mangga. Amo nang mayo da Manilokyas, no?
Maria Luz Grialdo Makunat, good PM. And Gerald Babaw. Kag kalakip man sa kay Pepper Parsley. Good PM lang. Linya palabutan ninyo ng Disyembre ang ECQ or GCQ kay tao mapatay na lang na sa gutom. Why man kamo ginahatag nga ayuda? Mayo ni guro. Mayo ya kamo kay damo kwarta ninyo sigiya obra ninyo may sweldo kamo. Kami yang nga Action Rex mugani man. Ay, oo. Daw na salamukan ako. Alin sa kay Edgar Mahinay sa Agondo, siling niya, abi kayang na-stranded sa Manila, gindala pa di sa Bacolod, kundi nagdamo pagin. Dapat i-extend para hasta maubos, hasta matapos. Ayo. Hindi manay. Wilson Teodor, good PM lang, no? May lang pag-monitor. Siling ni Romy Agsam, linya, Japan 1 year lockdown. Japan ganun sila kasilan pero may work ang gusto mag-work, mag-ingat lang. Okay. Merlin na luwalapitan Bacolod nugay na paminsar stress na kami maayo lang kamo pwede kagwa pagusto lang kamuya gani man. Marialyn Coronel ngit-ngit mayong udto sa Rex. Ayos, mayong udto man And sa kay Regjan Villalon dara sa Barangay Purisima, Manapla, upod sa Villalon family, kag sa tupad balay namon si Tito Lando Alba. Si Tito Lando, may lang pag-monitor dara, no? Sa Barangay Purisima, no? Ga-monitor siya subong sa Action Radio. Thank you so much, gida. Tito Lando, may lang pag-monitor da. Kay Juay Montalvo Diyos Maran, Action Radio, good noon. Gid kay Sir Brian Morden Palihog Kugreta, Team Tutong Trail Riders sang DSB. Sa kay Ferdinand Dungog, may lang pag-monitora. Mayong udto lang, dara sa Purok Isla, Barangay Villamonte kay Hanili Dungog, kag ginatamyaw ko dagali si Borgie Pacardo sang happy birthday. Ayos. And sa kay Eric Alinsangan Cortesinia. Sir, mayong udto, Action Rex, aslang po ano ang kinalain sang ECQ kag GCQ lalo na sa border ko. Border to border policy. Hindi pa na pwede makapasok ang taga-ibang bayan sa kabilang bayan. Lalo na sa inyong bayan ay siyang the only access ng tao upang daanan. Balo ka may kinalain sa ECQ kag GCQ. Ang ECQ nga ginatawag ara pa sa enhanced community quarantine, walang GCQ. May mga laye, may mga provision sa GCQ nga pwede na. Like for example, panugutan na nga makabiyahe ang motorsiklo, ang ibanda nga tricycle, kagang iban nga mga pumuluyo pwede na makagwa pero schedule din na, no? Dara sa ECQ ay gidbiyahe tanan amo nang kinalain lang, pero kung isip-isipon do ang biyahe gid lang, no? Amo nang kinalain dira kay kung tao lang kung ECQ diri sa Bacolod ECQ ti kagwa man tanan galing iti depende lang na. John Villarosa, lan sila swaban budget naman. Tuduhin ninyo nga ambulance hindi pwede how. Ayos sa kay John Villarosa. Aldrin Limaco, good PM. May lang nga pag-monitor to Aldrin kagay Commander-in-Chief yada, no? Sang Ninas Rose. Leo Longno, may ngodtos, di lang monitor kami sa programa. Halin sa kay Leo Longno, no? Kay Romy Agsam, Jovita Kabahog, good noon, Action Rex. Mangkot ko kung pwede makakadto sa alihis, kay makuha bulong didto ginbilin sa alihis kay quarantine pass man bana ko. Pero taga diin, ang din kamo madam, no? Way ta mahibaloan kung taga din kamo, kay kung outside,
masulod diri sa Bacolod, pwede man ang iba na. Depende lang na galing sa pag-istorya man guro. Makasulod man actually gid sa pangkang istorya. Kag makagwa man, no? Pero ti mayara nga check-up points nga stricto gid katama. Why gid ginapasulod, no? Govita Kabaho, good noon. Idi Laos, dira sa Kintown, Victorias. Nanay Isabel, may lang pag-monitor. Ophelia Galero Arce, check attendance. Kindly greet lang pamilya. Galero, dira sa Pulupandan, kag Valladolid. Also to Mary Hope, kag friend ko nga guwapa, kag Yang Villatora, ga-monitor gid subong. Salamat gid, Ophelia Galero Arce. Maverick Saint, linya question ninyo ang barangay kay wala silyo. Barangay Stephanie nga HQP, wala silyo. Tidi na naghalin ng HQP na nga wala silyo man. Basi kung halin lang na sa Dalapugan, i-check ta na. Thank you, gid Maverick Saint. No? Kay Lucy Tipon, may lang pag-monitor. Kay batchmate Ronnie Castro, may lang pag-monitor. Barangay 17 blan siya mo. Kayo Ronnie. Kay Kayo Ronnie Castro. No? Good PM lang. No? Ayos, kag... Kayo si Fina, Luxini ni Rato, happy birthday lang, great lang sa akon, apo nga di na to, nadula na di. Nadula na kay, may isa ka nagsulod siguro ni. Gakadula, basta may magsulod nga mga text. Ayos. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby sa report de aksyon na Brian Morden kag aksyon Eric Magbanwa sa diligid lamang madugay. Kay paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Barangay Handumanan. Good PM lang. Paring Tip-Tip kag MM Lerasano dira sa Barangay Estefania. Kay Ronnie Gordon, may lang pag-monitor kag Ala Navales. May lang pamati, no? Kay paring John Britannico dira sa Barangay Alihis. Kay paring Renz Caglia Campus dira sa Barangay Suman. Paring Elmar kag sa kay Commander-in-Chief niya, Elmar Trafangco dira sa Barangay Mansilingan. Paring Tip-Tip kag paring Philip kag Tintindirasan sa Barangay Alihis. Good PM lang, no? Paring Renly Marter sa Valladolid. Good PM lang. Ga-monitor gid sila subong sining mga tinion. Okay, daligid lang standby mga ka-aksyon. Ang ibantang mga talamyawon karon na dugay-dugay mahinang kalaban. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients,
Marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, Aksyon
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:49. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:51 ng aton oras. Kadtuantang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. On standby si Aksyon na Brian Morden, ini may kang tanan sa Philippine Army. Nakabaton sang padayon nga pagpanamahog sang NPA sa mga nakabaton sang SAP kag ginapangayuan sang mga ini. Ay, Portino. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Action Brian. Oh. Daligid lang. Action Brian. Action Rex, padayon subong ang monitor sa Philippine Army sa pila ka mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental kay nakabaton sila sa mga impormasyon nga ang grupo sang rebelde kangay sa New People's Army ang nagapamahog sa mga pumuluyo. Ilabi na gid atong nakabaton sang Social Amelioration Program o CONCASH gikan sa gobyerno nga 6,000 pesos. Sunod dire sa kay Colonel Inocencio Pasaporte ang pinuno sang 303rd Infantry Brigade nga masobra tag 2,000 kung kaisa ang ila sini ginaayo sa sini nga mga pamilya. Action Rex kay posible nakabatsyag man sila sang gutom rason nga tiwan na sila sa iban pang himuon kundi ayo na lang sa mga pumuluyo man nga nakaangkon sining 6,000 pesos. So sunod kay Pasaporte may ara siya sang panugyan sa pumuluyo na kung tani hindi na lang paghatagan kay para hindi maanad ini. Kag nagpangabay siya sa New People's Army kung medyo bigado na gid man gila sa nga sitwasyon sa kabukiran, handa gid nga magbaton ang Philippine Army sa man nga oras kung luyag nila nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Ako naman po sa
baka na ito na. Ako, mapigil lang naman. Wala pati sila pigil man. So, gusto ba nila makaambit ako yung siguro na ginapiticize nila ang programa sa gobyerno. Kasi sila ginagambit man. Ano ba, wala man siguro. Wala ba sila programa na wala. Kasi tapos, ginapiticize pa sa mga feminist, mga political leaders nila, mga propagandist nila, mga spokesperson nila, na madaling para na ito ng purpose man na sinis karaos ang mga tao na mula nung hindi ko successful or wala siyang pinabulig ang atong gobyerno. Pero wala na doon. Largely, kaya malaragin ng programa, malaragin ng pinahimo sa atong mga local governments na mga naman abot sa effective ng pamuluyo natin. Sa liwat nagpapanawagan si pasaporte sa pamuluyo nga i-report sa otoridad kanaban nga mga aktibidad sining nasambit iyang grupo. Sa hapon nakasagabi ay report naman ni sa truck driver man nga ginbay bus kagabi dira sa syudad sa Victorias mga alas 11:30 na kuhaan ni isang valor 10,000 pesos sa ginapatihan Shabu. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian Moses na sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby sa report ni Action Eric Magbanwa. Action Rex mayong udto ara ko subong ga monitora sa imo si Hokshat de los Reyes sang Purok Bagong Pag-asa Barangay Sumag. Thank you so much, Hokshat. Thank you, Gid. Samtang kantuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, hipis ang Police Station 8 ginrelieve sa pwesto bangod sa wala may baloan nga rason. Plus may 5 pa ni ka mga tao siya galing na-relieve man. We have Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Daligid lang kay way pa siya. May lang pag-monitor dira kay daligid lang, no? Di na tungakon nga mga ara na siya sa linya. Aksyon Eric. Hit kay na bago do wala taga abi ko na di porma abi ko na ginawa ko na why gigligaon hindi amo sige lang ginawa ko na kapaw niya sa why gigligaon ayo di porma why good mo. Sige lang, wala kay dala lang na sang kung kay isa kay init ni sang chimpo, no? Bugnaw na da. Bugnaw gani sa sulod pro magwa kay init gid ya. Yes, Action Rex. That's why I loving so, no? Ayo di porma. I loving so gid ya. Grabe init sa bong. Grabe, no? Tag-iti ang init, Action Rex, gani, no? bagulang ko nagwa ganito. Grabe ang init sa gwa. Nagsulod ko diya. Kay bugnaw diyaw. Kala, ingit sang pagwa mo balaling ka sa bugnaw. Oo. Pagwa mo sa init, ba mapatsagan mo gidya. Grabe, no? Ito nagagubang aton nga face, no? Ba face? Ayo di porma. Nanuning station commander na isang station 8 man? Ati na balaan, ha? Nga? Balaan na ang rason ko nga. Kadamo sang i-relieve ang Station 8 Commander kagang 5 pa ka mga pulis yan. Naging pang-relieve man to sa pwesto? Ang information na 4 ka mga PNCO pagidi. 4? Oo, ang nadala sa Police Station number 8 nga pag-relieve. Ikalima including sa Hepe. Sa Station number 8, no? Ang pag-relieve kay Police Major Charles Sever, ang effectivity sini kahapon sang hapon Action Rex. Okay. Agin mando ini no less than ni Bacolod City
Director Police Colonel Henry Binyas Action Rex. No. Ang rason gali kung nga gin-relieve si Major Heber according sa kay Binyas, kay wala gin sunod, wala gin comply ni Heber ang mando ni Binyas parte sa pagpatuman sang enhanced community quarantine. Dira mismo sa area sang barangay Pahanukoy Action Rex. Sang sano ni? Ang ano? Ang waya pagpatuman? Ati sugod nga gin-relieve siya kahapon kay dapat gali ang sistema na nga ang corner na ba sa Sigasco dapat wala tuon na ang pagbutang pag-set up sang check up points Action Rex. Di kung imo madumduman wala na sa oras tong adalan mo. Subong may ara na wala tuon na subong. Gibutangan gid na kanopi Action Rex mo. So, amo ini ang mga rason kung nga ang gin-relieve dira si Heber, bangon nga wala ni Heber gintuman ang mando sang City Director sang Bacolod City Post Office nga ipatuman dira ang ginatawag nga border control. Do may ara man na da sang nagligad ay? May ara ya pero ara na sa may Bangga Sigasco. Hindi sa highway sa Sigasco dala Araneta. Tutugan na ang mando ni Binyas sa iya according sa kay Colonel Binyas. So wala gintuman sang iya sining hepe plus kati natabuan man nga sa tong tsimpo may apat man siya ka mga PNCOs nga nagaduty nga amo ti dalaman sa pag-relieve sang hepe Tingin dala niyang apat niya kay mistake one, mistake all. Na? Oh yeah. Kaya sila lang dapat gin-detail Action Rex mo. Pwede man lang na tanay ma-correct na amo pa lang ya kung di naman nagtapos dito pa yung gin-relieve ng chief of police da. Ginawa mo na sang pobre da kay insakto nga obra na da. Ti gin-comply. Gali kita may amo na siling blang ati may order si Binyas nga way gin-comply mo. Especialmente papatuman dira sang ECQ sa Dalan Araneta. Kumuning basis kung nga ang gin-relieve siya dira sa pwesto pending for investigation sang investigation and detective management branch sang BCPO kag apat pagid niya sini ka mga kapulisan Action Rex. Tisiling ni Binyas for the meantime kag gin-relieve niya dira ang hepe sa station na number 8 may ginbutang na siya anay nga OIC sa ranggong SPO4 a certain SPO4 si Action Rex no. Pero ang mag-supervise dira sa station number 8 gintugyan ni Police Colonel Henry Binyas sa kay Police Lieutenant Colonel Levi Panggi Action Rex. Tisiling ni Colonel Binyas hunaton niya ang sabat sining apat ka mga PNCOs nga nadala sa pag-relieve. At the same time ang sabat man ni Colonel Heber o ni Major Heber angot ini sa pagpatuman na pagmando niya i-implementar ang instricto dira nga ginatawag nga enhanced community quarantine sa area sang barangay Pahanukoy. Ay gilagay po siya na temporarily while ongoing evaluation sa performance niya at investigation may mga palagi. May mga instruction na po nga wala ng comply. So, bari abo na siya ng brasyan, nga gin-relieve siya tungod nga wala iya ma-comply ang imo nga order? Well, yes, considering especially sa mga instruction ko sa kwan sa ECQ, that is why pertaining to ECQ, wala na-evaluate ko ang tanan, then the investigation will proceed. Then dalawa natin kung meritorious pa ang tawag niya ECQ. Okay. Saan rin sa sir gin-relieve, sir? Well, effective yesterday. So, wala pa man ako may kumputan na opisyal. Ginapag-supervise ko lang ang kay Colonel Panggi. Pero mag-kumputan kita nga OIC sila. Nga mag-tawag din yung supervise. Sure nga ang instruction natin tawag din. Kaya gina-comply safely. So, sir, kay Heber, sir, wala sa iba sir nga na-relieve? Well, may mga PCO na ginapan natin, especially na detail dito sa check-up point or checkpoint natin. Then, alam natin, bilang bigitan an opportunity to stay on site. So,
Actually, sa amo ng kompormasyon gikan sa kay Police Colonel Henry Viñas, ang City Director sa Bacolod PNP ang otini sa pag-relieve niya effective kahapon nga daw sa kay Police Major Charles Eber nga si Eber temporaryo ginbutang nila sa admin office ang Bacolod City Police Office. So ang mag-acting OIC na for the meantime dira sa station number 8 amo ni si SPO4 Richard C kag with the supervision ni Police Lieutenant Colonel Levy Pange nga admin chief o kung admin chief sa Bacolod City Police Kung din Office. pa mga chibo pulis nga ga-perform sa ilaw, bramo patong sali ka panghingabot. Pati ito may mo action na Kung ako sa kuani, siya na lang nagpa-relieve sa pwesto ya. Sino? Sa Binyas eh. Nano nga amugid lang na dapat ginpaatagan ng chibo pulis na kaligiti waitami mo o be first before you complain mo. That's right, actually. Ito sabi mo kasi mo nang mando sa BCPO Director. Ang chibo pulis nga ga-perform mo pa yung sali ka pang kakasda. So, nasa City Director sa Bacolod City Police Office. Sino ni butang eda si Colonel Pangge? Basta si Colonel Magbanwa. Ay. Si Colonel Pangge so ma-supervise na. Pero si SPO4 Richard Sida mo lang ibutang yan temporaryo nga mag-caretaker sa station number 8 for the meantime nga wala pa sa may napilian si Binyas kay butang dira sa station number 8. Sino ning apat ka mga pulis ni? Why kinbenso ni Colonel Henry Binyas aning apat ka mga PNCO Action Rex under sa control kang supervision ni Major Charles Heber Action Rex na. Sika, wala. Sika. Okay Sika. Ayo. Do hindi ko opportunity. ma-reconcile kung nga kasubong pa ning senaryo sa BCPO subong. Nga mo gani nati discretion ng kalisang ko ni sang City Director mo sila lang bisan ara ka pa sa usto kay ko mo mando sa City Director. Anyway kagid nimo. Why kagid mi mo action rex. Basta lang ambal mo ang time nga obey first before you complain. Happy birthday sa kay Madam. Madam Miss ko ni mother ni Action Edi na buso. Aw. Sabi ko sino nga Madam? Si Madam Ems. Madam Ems, happy birthday. Kakay attorney Dodge Daga pamati sa aton. Te, way kita da? Ara, dugay-dugay. Kabalo na si Madam Ems. Kabalo na si Madam Ems. Silang pa ya. Si Madam Ems pa ya, matik na ya. Si Action Aiden? Mayo kung mahapunan. Sige. Paburubatsyag lang. Kaya doon kainis ang panahon. Sige. Report. Gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action, Eric Mamon nag-report sa Bacolod. Action, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang ang pag-monitor kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. May lang ang pag-monitor Madam Virginia. Aradra sa sa may Silin Homes, Barangay Estefania. Kag sa bata niya gali si Inday Michelle. Inday Michelle, may lang ang pag-monitor. Hindi niya makakadlaw. Kami kung magsulod na si Action Eric Magbanwa. Amo gani, Madam Virginia San Antonio Olpenda. May lang ang pag-monitora. Hey, Joshua Sagaysay, watching from Oringao, Barangay Kantaghap. Barangay Oringao, Kabangkalan. Paring Ruel Lanawan si Roma. Ga-monitor ko di sa inyo nga duha. Dra sa Proc Isla Capre, kung nara ka sa Libertad, no? Lunila Tarosan, watching live from via Facebook. Okay. Lunila Tarosan, no? May lang pag-monitor. Aiko Takatsi, may lang pag-monitor. Dra sa Niigata, Japan. Ayos. Jocelyn Asivita, Ari Sivita Ulak. May lang pag-monitor, no? And sa kay Deliza Bingno, good PM lang, no? Dira sa Purok Sigay, Magsungay, Barangay Singkang Airport. Thank you so much, Deliza Bingno, no? Kay Fred Minia, kay Joy Angeli Marie
may lang pag-monitor. Kay Ben, gapamati kami diya sa Ben's Kapihan sa Barangay 27. Namis na gurong kapi, Sir Ben, no? Kay Emmanuel Pastor, may lang pag-monitor sa asawa niya nga si Ramsel Pastor, kag sa amon nga bata si Julian Pastor, gapamati sa Porok, Pakakaisa, Barangay Villamonte. Ayos, dagang salamat. Kay Roll Dan, may lang pag-monitor. Check attendance lang Action Rec sa Hefty Family sa panukoy sa ila ni Nanay Hisosita, Tatay Rafael, Cyril Serena, kag si Roslyn. Patamyaw dayon tanan nga taga panukoy sa Kaluban, Toledo, Sina Rosa, Bayuga, kag Valderrama family. Ayos, dagang salamat Sir Roldan. Kay Condrado Amante, may lang pag-monitor. Greet ko lang da si Dina, Nicole, kag Ayesca sa Barangay Handuman. And kay Larry Josolara, watching live from Dubai. Thank you so much, Sir Larry Josolara. Ayos, sige. Daligid lang standby mga ka-aksyon. Kay matagtapila ka mga commercial song. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalagang Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang Aksyon Balita, Banat, Buliki. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 14 ang aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Daw lang nagid ko sa tiyempo, may lang pag-monitor kay Real Gomez dira sa Sikatuna, Bohol. Ga-monitor si Josefina Locsin-Hinirato, kay Mary Ann Grace Mahilom, may lang pag-monitor. Sa may punta pa der, hay lang sa kay Mama Agnes Alianes kag Glenn kag sakon nga bana nga si Alan Mahilom, garbage collector, hay lang da. And sa kay Eric Alinsangan Cortesinia Senior, sige basahon taning imo sining nga ginpadala. And sa kay dini suman man, sumaguro na ay sumag family abuna, no? May lang pag monitor. Ayos kailangan lang nako sa tiyempo, sining bahin mapag-goodbye na kita. Ang Waitama labutan pa buwasanta niya. Tutok lang diri sa Aksyon no Radyo Bacolod kag sa Facebook Live sa Aksyon no Radyo mga ka-aksyon. O kag sa aton sining nga website. Tutok lang dira para sa aton sining pinaka-latest nga mga developments. Sige, standby na sa This Is My Life. Sunod sa dili ginamang madugay. Upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon. Rex Cantong, mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. It's the part I must play. That's the way of a clown. Inyo nabatian ang isa naman. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,